Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Life is what we make it. Ari ako sugo sa imo, Tubang. Madama ako sang palamang kutanon sa imo. Natubtub sa mo. Wala mo ginasabat. Wala sang kaatagan. Abi ko! Ikaw ang matanaganan ko sa tion nga ako nagaisahanon. Nga sa tion nga ako nagakatumpa. Ikaw ang mapabangon sa akon. Nga sa tion nga ako gidalapak sang akon pamiho. Ikaw ang mangapin sa akon. Pero wala ka! Ipabayaan mo ako! Ginatilawan mo bala ako? Kung do'inggin kutob ang akon kabakod? Ang akon kaisog? Agad nga atubangon ang mga pagtilaw nga ini sa kabuhi ko? Kung ginatilawan mo ako, sige! Deal! Hindi ako magpalingkang sa imo. Hindi ako mag-atras sa panghangkat mo! Atubangon ko sa may kaisog, kagkabakod ang tanay nga pagtilaw nga ihatag mo sa akon! Atubangon ko! Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay Panamagkutanan sang isa katinuga nga puno sang paghinikip, pagkasubo, kag mga pagdilaw sa iya kabuhi. Malampuwasan ay haniya ini? Sino siya? Ano ang iya mangin kabuhi? Isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing kasaysayan ang amon ipabati sa inyo. Dili sa amon matahong nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Isa naman kaproduksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, BYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. How a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayong
dayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse. My Life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. This is me. This is my life, and I don't give a damn for lost emotion. Ano? Ari sa bakulod ng imo anak kag ginapangita niya si Pancho Saragosa? Oo, tito. Kag nabalaka ako kay Maria. Basi kung ano nang nagakatabo sa akon anak. Siguro kinahanglan nga ma-coordinate na kita sa kapulisan. I-report natin sa kapulisan ang pagkadula ni Maria. Agad nga mapangita siya. Nung idok, Husto ang suhestyon ni Idok. Kinahanglan nato ng bulig sa mga kapulisan. Kinahanglan nga makita na yun si Maria. Sa wala pa siya makalabot sa Hacienda Saragosa. nung idok. Husto si Idok Marisa. Tawagan ko ang koneksyon ko sa kapulisan. Mangayo kita sa bulig sa ila. Tito Alfredo. Dire lang ko maplaster sa kilid sang simbahan. Damo man tigali sang nagatulog. Wala man siguro sila balay. Kay diri silang gatulog sa simbahan. May tigulang, may mga bata man. Dire lang ko dapit Dire ko lang i-plaster ang karton nga ginpangayo ko. Ihumlad ko di sa simento. Nahumlad ko na. Naigda na ko ang kwarta ko. Taguon ko sang mayo. Ibutang ko sa sulod sang medyas ko. Hindi ko pagkukusan ang tenis ko. Tuyod na ko. Matulog na ko. Kay boss, aga pa ko magbugtaw. Agod nga, pangitaon si Pancho Saragosa. Kabay pa nga, may makakilala na sa iya. Agod nga makabalik na ako sa Dumaguete. Mahigda na ako sa karton nga ginhimo ko nga banig. Ay, salamat. Nakahigda gid man ko. Diyos ko, salamat gid sa sini nga gabi nga nakapahuway ko. Salamat sa ginlimo sa akon. Lord, kabay pa nga hindi mo pagpabayaan si Papa ito ka. Kagabay pa nga makita ko ng akon kinapangita. Hindi man ako pagpabayi. Maantos ko ang tanan ni Lord. Halin sang kamay ako hasta nga nag-edad ako sang amo sini. Wala ko maagyan nga magtulog sa baltusa. Nga ang panig ko kagabol, karton. Ang magutman. Pero sige lang Antuson ko ni tanan. Makita ko lang ang ginapangita ko. Hindi lang ko pagpabayi, Lord. Ubayi man ako sa pagpanglakaton ko. Ubayi man ako.
Sa diin man subong si Maria. Hindi man po kabaying akong anak. Ipalayo man siya sa mga malain nga tao. Amligi man ang akong anak, Diyos ko. Hindi siya papabayi. Kagbuligi kami nga makita namon si Maria. Ginakalangkagan ko nga makita ang akong anak. Buligi man kami nga makita siya, Diyos ko. Buligi kami. Sir Pancho. Sir, bugtaw. Bugtaw, sir. Askal. Hinaya lang tingog mo. Sir, amo na ning tion ang ginasiling ko sa imo. Askal. Malagyo na ta, sir. Askal. Hingalitan ta ang mga tinion. Tulog na sila sa kahulugbon. Ano? Oo, sir. Magwa na kita diri sa basement. Malagyo kita samtang wala pa sila makabugtaw. Kuno mo sila. Dali na, Askal. Sunod sa akong, sir, ha? Kag hindi kagid maghimo sang gahod, ha? Dali, sunod sa akong. Baw, perting ilaw ragok ba? Itong mga baboy. Ang iba ninyong ngamgawpod. Tanan sila. Panghubog ko, ah. Buwas na sa aga sila makabugtaw. Kay hubog na. Ano? Oo, sir. Dali, Sir Pancho. Naridi ko na ang salakyan. Ang pick-up mo. Kinanglan makahali na kita diri. Kuno mo sila. Dali na. Samtang tulog pa sila. Ano ba natabo sa salakyan ngayon eh? Nga hindi mag-andar ang pick-up. Oh, Nimal. Nga nang bisyo naman na. Sa nanggigad nga law, gamit pa ng ibultong. Ano? Shit! Oho, empty ang fuel gauge. Wala sa gasolina. Ano? Sa ano kita magaling diri? Ano sakyan ta sa pagpalagyo diri? Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo
Bacolod man sa gihapon, padayon action radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon action radyo. Salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon action radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang galyat, suliranin di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mo yan! Ay, ano tong nabatian ko, man? Oh, nawantas ang kalakyan na ako. Ay, animal. Baw. Ay. Oh, grabe ang urakok ni Bulldog ba? Katululong laway ang urakok. Tingin pa ulo ko ba? May nagkapamtas ang salakyan sa kwasang malayaw. Ay, sino naman? Alam kung sino na. Ay, piste. Damo gininom namon pa. Animal, anay kaging tugugan na nasang gasolina, nagbisyo pa. I-start ko liwat. Nabuglawan siguro ang makina. Ay naan, dugin na tiyang taw. Sino na ba? Hala. May nakabugtaw. Ha? Sino na ba? Ay, si Ungi. Buong kakaguyang kabugtaw siya, oh. Sir Panso, dasiga, pandaraliwat, kinanglan nga makahalin kita, Tri. Hoy! Sinay mo, sino na? Hindi ka magkabat? Pero, tagkalot! Badal ko liwat.
Wala na. Nagandar na, Askal. Uti ano pang ginahulat ha? Larga na. Abridan to ang gate. Sige na, larga na. Askal, ho. Ay! Ay! Ha? Hadi ba? Ginalutang kita ni Sungi. Bugtaw ka mo, bugtaw! Bugtaw ka mo, buldog! Buldog! Bugtaw! Ano to? Bugtaw ka mo! Bangon! Bangon ka mo! Ang Pancho, nakamalaki Ano? Oo! Wala na sa basement. Siya ang nangasangay siya sa lakyan. Nakamalaki siya. Animal! Ano bang ginahulat ninyo? Nagsulat siya, dali! Anong sakyan pa? Ano pa? Kundi ang motorsiklo ninyo. Nagsulat siya. Sige ninyo! Animal, pihaw nga nakaibalo na sila nga nakapalagyo ka, sir. Askal, Lagsunggid nila kita. Sa din kita ya makanto. ambot. Ginausoy ko lang dalang yun Hindi ko abisadong dalang dire. Alitsi na. Padalaga na lang sa lakyan mo, ha? Bahala na lang ni kung dinta makalapot. Kinanglan makabalagyo kita sa ila. Uy, Sir Pancho. Animal siling ko gidaw. Lagsunggid nila kita. Ha? Makita ko sa side meron siyang pick-up. Malayo pa pero may mga sugay na. Oo. O, hindi ko magsala, mga motorsiklo na. Sila gid na ni Bulldog. Patay! Kinalagas kita. Sir Pancho, pas! Kinangan nga hindi nila kita malabot. Kaya kung malabot nila kita, tudas gid, patay gid kita nga duwa. Padasiga pa gid ang pagpadalagan sa mga pick-up. Dasiga pa gid! Sinatong ang saunan! Kinahanglan nga malabot natin sila! Ang animal cat. Tapos kita siningay tundes kung di natin liwat magbalik si Pancho. Animal Gate! Paano siya nakagwa sa basement? Wala akong malo. Animal Gate! Sa diin bala siya makanto? Pasaka na sa bukid ang ginausoy niya nga dalan. Hindi niya kami sa atong dalan, de. Kadulong pa sa dalan. Madakpan gid nato siya liwat. Katinahan ko na gid siya. Agad ka hindi siya makapalagyo. Magkita na ng pika mo. Tinuwang malang guma. Sige. Hindi pagpaisi-isiha ang motor. Tumuron ko ang gumas ang pick-up. Ari! Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat
Matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihap. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang aton matahong kag makatalando kasing-kasing na palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Musical scoring, Elmar Payan-Bayan. Special sound effects, Jimmy Belonio. Recording engineer, Jorzal Haina. Ginsulat kag sa direksyon sa ninyo alagad, Annalie Merabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sometime when I feel afraid, I think of what a mess I've made of my life. Crying over my mistakes, forgetting all the breaks I've had in my life. Aksyon Radio! Padayon Aksyon Radio. Salamat sa pagserbisyo.